Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Time check is brought to you by Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 1, 2020. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bangkay sang babae nga nasapuan nga gindubong sa may syudad sang La Carlota nakilala na. Utang ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa manok sa may Burgos sa market kahapon nga adlaw. Sa balita nasyonal, PhilHealth President Giran hindi pabor nga i-privatize ang ahensya. Senate panel ginaprubahan nga pasakaan sa 16 ka tuig ang statutory rape age sa Pilipinas. Sa balita international, una nga lalaki nga nag-ayo sa HIV nagtaliwan bangod sa cancer. Sa sports balita, Lakers nakuha ang Game 1 sang NBA Finals sa tragic sang Heat nakaangkon sang injury. Kag sa naman nga showbiz balita, dance move ni Daniel Padilla po si Catherine Bernardo Cagardo Verzosa nag-viral. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ako po si Doc. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon, mga balita nga dala inspirasyon. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong gabi sa tanan, welcome na sa ato sa nga evening news ka sang DYEZ karon nga Thursday night. And ako lang karon ang inyong sining makaupod and nagapahuway sa karon si Aksyon Ana Defensor. Kadto kita sa pila ka mga greetings nga ginapadala via comment section sa ato sining Facebook Live. I-recognize naton present gid perme kag number 1 si karon si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good evening Action Dale. Dira na siya sa area sang Barangay Singkang Airport. Amo man si Jocelyn Arisivita Olak. Good evening Action Dale. Si Alona Buenaflor Lopez, mayong gabi sa tanan, stay safe and God bless. Ara naman si Ma'am Heaven, si Junjun Esteves. Good evening Action Dale, live watching from Binondo, Manila. Tami ako lang Esteves family dira sa may barangay Mansablay, Banwasang Isabela Negros Occidental. Salamat gid si Mama Pinky King. Good evening Sir Dale sa Action Radio plus apat ka mga emojis nga heart. Salamat gid si Mama Mimi Helesanga. Good evening Action Radio, stay safe to all Negrosanon. Sige, salamat. Si Ma'am Olive Prado Gargaritano watching from Riyadh, KSA. Madamo gid nga salamat. Kag si Ma'am Nida Belote Olate, stay safe for all. Sa mga kaksyon namon nga nag-monitor tonight, padayon lang inyo sining pag-komento sa inyo sining mga greetings kag panamyaw mga kaksyon. Kaya after sa local news aton balikan ang aton sining Facebook Live, ilibin na ang comment section para ma-recognize naton ang pila ka mga
naga-monitor via Facebook Live, kutob sa mga wala sang radyo, pwede gid makamonitor o sarang Facebook o kon sa YouTube account man sang Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon. And gina-invite naman kamo nga maging kabahin sang Energy Funds Club. I-search nyo lang sa Facebook Energy Funds Club para ma-add ka mo namon sa Monsininga group chat or GC mga ka-aksyon. So ang ining Funds Club para sa mga supporters sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid. And padayon lang sa pag-comment down and dugay-dugay balikan naton ang aton sining mga greetings. Magabalik kita pagkatapos sang local news. Salamat, standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nakilala ng bangkay isang babae nga nasapuan sa may barangay San Miguel sa may syudad sang La Carlota kahapon nga adlaw, Miyerkules. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni La Carlota PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe ang bangkay ang gingklala nga si Juliet Mercadera nga residente sang Bourbon, Cebu. Sulo kay Guadalupe pagi sa mga post sa social media, nakita sang pamilya ni Juliet ang balita rason nga gilayon nakigangot sa ila kilala diri sa Negros Occidental kagin pakatuan agod makompirmara nga ila inihimata. Sa inisyang impormasyon nga nabaton sa Aksyon Radio Bacolod, si Juliet ang asawa ni Jennifer Mercader nga ginakabing high value individual kag napatay sa adtong Setyembre 28 matapos ginaligara nagbato sa operasyon sa nga pulisan sa may barangay Minuyan na Banwa sang Musya. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Na-identify nung pamilya ang mga ipinost nating personal belongings and at the same time yung physical features ng ating biktima dito. So from there, may isinugo sila ditong kakilala nilang taga Negros. So further verify and confirm. Nabatian si Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe Hepe sang La Carlota PNP. Samtang utang ang isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa Police Station number 4 sa pagtiro kay Raymart Indino alias Calvo 39 anyos nga residente sa Galo Ramos State Barangay 19 Ciudad sa Bacolod kagabi Miyerkules. Nadala pa sa hospital sa Indino apang napatay may ni matapos makaangkon sang 6 kapilas sa tugas sa pagluthang gamit ang kalibre 45. Sa unang investigasyon ni Police Major Charles Hever, ang hepe sa Police Station number 4, nagakao ng biktima sa inanggintiro sang riding in tandem suspects. Ginlagas pa sang hinablos sang biktima ang suspect agud lampusan sang botilya apang siya mismo ang tuyuman nga tirohon apang wala na sang bala ang armas sa mga suspect. Suno kay Hever, antes na tabong pagtiro sa biktima, may pamahong nini sa iya nga kabuhi. Ginpahayag man sila nga posible maihibalong asawa sang biktima sa mga transaksyon sang iya nga bana. Nagpangabay si Hever sang kooperasyon sa pamilya sang biktima agod masulbar ang kaso kag makilala ang mga persona nga naghimo sang krimen. Doon kasi mga nga pag-follow up sa nga kaso. So isa yung ginalantaw nato nga motivo diri is utang no. So akong pa na i-follow up yung motivo.
Nabatian si Police Major Charles Hever, ang hepe sa Police Station number 4. Sa iban nga balita lokal, ging klaro ni Bacolod City Fire Marshal Publio Boboy Plotenya nga ang Bureau of Fire Protection kon BFP National Headquarters gid lamang ang makadesisyon ang sa ginapangayo nga right of way sa mga pumuluyo sang Purok Fire, Barangay 8 Syudad sa Bacolod. Kapin na 30 ka mga residente ang nagrally kaina sa aga sa tubangan sang talatapan sang BFP Bacolod. Sulok kay Plotenya ang compound sang Bacolod City Fire Department ang ginapanagyahan sang BFP National Office kag si BFP Chief Director General Jose Embang gid lamang ang may dako nga papel sa pagdesisyon. Ging klaro man ni Plotenya nga may 3 pa ka mga lagyan ang pwede magamit bilang entrance ug exit sang mga pumuluyo. Isa sa kilid sang ila opisina nga nagaatubang sa Dalan San Juan, samtang may 2 pa ka lagyan sa likod naman nga nagaatubang sa reclamation area. Ging klaro ni City Administrator M. Ang preparado ng syudad sa Bacolod para sa natalanan nga pagpatigayon sang surveillance testing ang swab test sa mga market vendors sang 3 ka madalangkong merkado sa syudad sang Bacolod. Suno kay ang positibo ang naging resulta sa ilang himong education kag information campaign. Ilabi na sa mga vendors nga nagapamatok sa mga programa bangod sa kakulang sa nagakaigo nga paghangop. Ginapaabot man sini ang 100% nga suporta kag kooperasyon sa mga sektor sa natalanan nga patigayon nga aktibidad sa maabot nga weekend. Sa nibeluan nga una gin schedule sang LGU ang mga programa tinanikdan nga Sabado kag Domingo apang wala madayon bangod sang pila ka mga question kag concern nga ginpalambot sa mga market vendors. So ginhatagal lang gid orientation kag pa-intindi upod sa aton mga doktor kag sa aton nga mga market supervisors na naglibot. So mayo man ang resulta, action art kay after sang ila nga pagtiyog sa mga market subong daw ready na kita handa na kita to implement sa Saturday. I hope it's going to be a successful program na ma-implementar naton this weekend. Nabatian si Bacolod City Administrator M. Ang sa katapusan nga balita lokal, temporaryo nga ginsiradaan ang Lorenzo D. Zayco District Hospital sa may syudad sang Kabangkalan matapos ginag-positibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Bangod sinigin suspend man ang admission sa tanan nga mga pasyente sa clinical wards until further notice. May patigayunon man nga intensive COVID-19 contact tracing kag disinfection sa hospital. Sa karon ang nurse nga na-admit sa may Cadiz District Hospital. Anom sa mga naka-close contact sini nga 3 ka mga nurses kag 3 ban ka mga nursing attendants ang naswab na kag subong naka-quarantine sa hospital. Magapadayon sa gihapon ang serbisyo sa emergency rooms kag outpatient department para sa konsultasyon kag emergency cases. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippines Standard Time ang detalye sa Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudla. And we are back mga kaksyon sa second portion sa aton sining pangalagad karon nga Thursday night, and balikan nato na ang comment section sang Aksyon Radio Bacolod Facebook Live karon nga Thursday night and din kita kaina naguntat sa aton sining greetings. Okay, si Sir Johnny Henit Bailado Evedale, stay safe, salamat gida. Ara naman si Ma'am Analiza Lopez Leganipa, good evening, watching from Manapla.
Si Ma'am Chris Vilma Treyes, good evening Action Dale and Action Ann. Monitor lang kami dito sa may East Home 3, Barangay Estefania. God bless. Sige, salamat. Rosie Makiling Palermo Dulman, good evening Action Radio Bacolod, good evening Philippines. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Salamat man. Si Mama Nene Inventor Arosa, good evening Action Dale. Watching from Barangay 28, God bless you. Si Ma'am Vanessa Mayo, good early Thursday morning sakon or Action Dale, watching live here from beautiful snowy Minnesota. Keep safe and God bless. Salamat gid kay Ma'am Vanessa Mayo nga bisan ara sa luwasang pungsod or sa ibang nga lugar nga mga ka-action naton. Padayon nga naga-monitor sa mga local news, no, especially dito sa Bacolod kag Negros Occidental para mapabilin man nga updated. Salamat gid. Si Sir June Marie Radok, good evening Action Dale, watching from La Castellana. God bless and stay safe. Thank you, sir. Amo man si Alunan Suzette, no, nga naga-tune in na tonight. Si Sir Alex Fuentes, I am listening kano ka Sir Alex Fuentes. Salamat gid. Si Maria Cecilia Pabon Jimenez, nagatamyaw man sang mayong gabi. And si Sir Ruel Camonias sa mayong gabi Action Dale. Si Ma'am Yvonne Boischer, good evening Sir Dale. Amo man kay Ma'am Andan, sharing from Germany. Salamat gid mga ka-action. And by the way, gina-invite tagali ang mga ka-action natin nga kung naka-register na bala sa backtrack system sa LGU sa Bacolod City, especially kung taga Bacolod ikaw, no? So ang City Ordinance 941 amo ni siya ang naga-establish sang Bacolod Contact Tracing System sang syudad regarding man sa COVID-19 campaign sang LGU, no. So kinahanglan mag-register kamo mga ka-action para makakuha kamo sang backtrack card nga mayara sang QR code. Ang ini nga card amo ni siya ang i-utilize, no, kung magsulod ikaw sa mga mall or government offices. Iscan ini siya sa device sang establishment para makasulod ka na direkta. Kag no need na nga mag-usa sang ballpen o kon papel dira, no, para another measures man to avoid ang transmission sang COVID-19. So kinahanglan kung Bacolod residents kamo, kadto kamo sa website sang bacolodcity.gov.ph kag makita nila ang logo ka backtrack, no. Kag i-click niyo na mga ka-action kag mag-register. Bakit anyo mo lang simple lang steps, no, ining pag-register para makakuha kamo sa inyong QR code. One time registration, libre, wala bayad. Kag dasig gid lang, no, especially kung nag-usar kamo sang laptop or personal computer. Kay kun mobile medyo nag-hang or nag-lag, amo na siya ang feedback sang pilaman ka mga nag-register. So dugay balikan ko ang ina nga topic ang backtrack system para damo ang maka-register kag hindi na naton hulaton pa nga matapos ang publication sa City Ordinance kag dira mag-process. As early as now, pwede na, no, ang online registration. So padayon lang sa pag-comment sa inyong mga greetings sa aton sa Facebook Live. Magabalik ako pagkatapos sa mga balita national. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang tao, Nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:21 kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nagpabutyang si PhilHealth President kag CEO Dante Giran nga iya ginapamatukan ang ginaduso nga pag-privatize ang health insurer sa hearing sang House of Representatives subong adlaw. Ginpahag ni Giran nga ang pag-privatize sa PhilHealth ang posible magahatag sang impresyon nga hindi masaligan ang mga government officials sa pagpalakad sang ahensya. Si Presidente Rodrigo Duterte ang isa sa mga nagaduso nga i-privatize ang PhilHealth. Si Giran ang nagpungko bilang PhilHealth President nagligad nga Agosto bilang bulos kay Ricardo Morales nga nag-resign bangod sa issue sa iya ikaayong lawas. Ginalantaw ni Giran nga ang privatization ang posible hindi paborable sa mga miyembro sang PhilHealth. Suno pa sini iya ginarespeto ang wisdom sang presidente pero iya ginapamangkot kung ano ang matabo sa mga miyembro kung i-privatize ang PhilHealth. Ipaidalom sa testing sang PNP ang body-worn cameras karon nga bulan sang Oktubre antas ipanagtag sa kapulisan. Sa Senate hearing ang sa proposed 190.5 billion pesos nga proposed budget sang PNP sa 2021. Ginpahayag ni Police General Camilo Pangcasius sa Kaskolan iga-deliver sila ang kapin na 2,600 ka mga body-worn cameras kagang testing kag evaluation ang patigayunon naman sa mabot nga Oktubre 12. Suno kay Kaskolan, prioridad sa mga equipment ang kapulisan nga involvado sa anti-drug operations. Ang ini nga proyekto ang may alokasyon nga 287 milyones pesos. Sa atong Desyembre tuig 2019, ginpahayag sang PNP nga ang pagbakal sang body camera system ang gin-award sa San Juan City-based nga kompanya. Una na sa ang ginpahayag ni Vice President Danny Robredo, anay co-chairperson sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs, nga kinahanglan ng pagbakal sang body camera para maproteksyonan ng kapulisan kag ang subject sang operasyon. Sa dugang pang balita nasyonal, nag-resign si Department of Justice o DOJ Undersecretary kag Spokesman Mark Perete sa iyang posisyon. Epektibo subong adlaw Huwebes. Suno kay Perete, nagdesisyon ini nga mag-sumite sang resignation sa DOJ bangod sa serious reasons kag personal kag nagapangabay sang pag-intsende sang tanan. Si Perete ang ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Undersecretary sang DOJ sang Hulyo tuig 2018 matapos ang ginrekomendaran ni Guevara. Si Perete ang ginhingadan nga spokesman sang DOJ sang Nobyembre tuig 2018. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sang balita international sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:31. Kagkaroon sa litali na sang Balita International. Nagtaliwan ng pinakaunang tao nga nag-ayo sa HIV nga si Timothy Ray Brown o kon kilalang Berlin pasyenta matapos ang pakig-away sini sa cancer. Si Brown ang nangin public figure matapos nga iyagin bulgar ang iya medical history kag nangin simbolo sang paglaom sa mga tawo nga mayasang virus nga nagatugas ang AIDS sang ini ang nag-ayo sa masobra isa na kadekada ang nakaligada. Si Brown ang nagapangabuhi nga may recurrence sang leukemia sang pila na kabulana. Nagpalabot sang pakigunong ang International AIDS Society sa partner, pamilya kag mga abya ni Brown. Sadtong 1995 sang na-diagnose si Brown nga mayara sang HIV kag nagpaydalo mini sa duha ka mga procedures kag nag-ayos sa masakit sang 2008. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, gindoto sang Los Angeles Lakers sang Miami Heat sa score nga 116-98 sa Game 1 sang Best of 7 series. Nangin agresibo kag solid ang performance ni Anthony Davis sang Lakers matapos nga pangunahan ng team nga mayara sang 34 points kag 9 rebounds. Sa LeBron James naman nagdugang sang 25 points, 13 rebounds kag 9 ka assist. Sabayin sang Heat nanguna si Jimmy Butler nga may 23 points samtang 18 points naman ang na-score ni Kendrick Nunn off the bench. Si Tyler Hero para sa Heat ang mayara sang 14 points. Sa first half sang hampang nagkaangkon si Goran Dragic sang Heat sang left foot injury kag wala na nakabalik sa hampang. Ang Game 2 ang patigayunon sa Sabado nga adlaw sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa naman nga showbiz balita, viral sa karon ang paghataw ni Daniel Padilla upod ang yan nobya nga si Catherine Bernardo sa isa ka TikTok video. Upod man sa sang couple sa kantang Savage Love ni Jason Derulo, ang aktor nga si Gardo Versosa. Si Gardo ang isa sa mga cast sang The House of Arrest of Us nga ginabidahan sang Kathniel. Sa video ang ginpagwa sa Instagram ni Gardo kahapon, ginkalipay sa mga netizens ang pagsaot sini upod si Daniel kag Catherine. Ginulan sang makahalamot nga komento kag pagdiyaw ang suwabe nga mga dance moves ni Daniel. Ginklaro sang love team nga ang series nga ila ginabidahan sa karon ang hindi sequel sang pelikula nila nga The House of Us. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:33 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes Oktubre 1 tuig 2020. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.